Yes, good morning mga kabistado, no? Sa liwat, nagakuha naman kita sang sitwasyon sang patio, no? Sa cemetery diri sa may Tansa, no? Diri sa may city proper, no? Makita naton nga medyo jutay-jutay pa lang mga pumuluyo nato nagakagto diri subong aga, no? So nakastambay ang aton nga taga Bureau of Fire, ara man ang ilang mga ambulansya, ara man ang ilang bombero, no? In case of emergency, no? Ara sila, no? Sa pagbisita sa mga pumuluyo sa ilang mga himata diri sa may Tansa cemetery, no? Subong aga tubtob karon sa gabi, no? Ang aton ni mga kapulisan, no? Ari man diri sa mga taningon, no? Naka-standby, monitor sila kung ano ang mga hinabo, no? Diri sa may palibot sa sininga patio, no? Sa sininga mga taningon, mga kabistado, no? So ari, no, antes ikaw magsulod diri sa may entrance sang sininga patio, ginapangita si mo ang imong vaccine card, no? So ari ginakuan sa taga city government kung may mga vaccine card, no? So ara nakasulod sila, ginapakita ang vaccine card, no? So amo ni, no? Sir, morning sir. Ano oras mo sir nag-plaster dire sir? Ang 6 AM ari namin isa. 6 AM, okay. Sir, ano ang mga bawal nga hindi dapat idalon sa sulod sa patio sir? Ang mga matalom nga bagay dito. Mga lindon bawal yung mga matalom nga bagay. So amo na, no, bawal man magsugal dito sa sulod. Sugal bawal man. Oo, kag ang karaoke, no? Okay. So magtaga-sulod sa mga pumuluyo sa mga tao di ginapagi nato ng vaccine card. Kaya gina-require yung vaccine card. Oo. Paano sir kung may mga kabataan sir, allowed sila magsulod-sulod? Bawal dito. Bawal gid, no? Bawal gid, no? So hindi gid pwede, no? Ari. Sir, pwede ta kasulod sir, no? Citizen report ta sulod Okay, no, sulod kita diri sa may Tansa patio, amoy nila entrance, no. May dito man sa piyak, no. May ato maton, okay. So diri lapit des may Mabulo Delgado, no. So mga kabiyanan, no, amoy ni makita nimo diri ang sitwasyon sa patio sa Tansa. Medyo may lutak-lutak pa kay nagatupa ang manipis nga ulan. Sir, may mga so are, no, may nagasinde sino na paminta ka pa. Okay, no. Taga pilay mo sukot sa pag inyo man. Ano na nanay mo kung lula mo? As papa mo. Okay. So amo ni, no, ang sitwasyon dere. So medyo may mga aga pa nga nagbisita, no, sa ilang himata, no. Diri sa may Tansa patio, no. Ara, no, kuan sila sa ilang mga himata, nagdulong sang kandila kag mga bulak, no. So makita naton nga medyo nagbasa-basa dire kay nagtupa ang manipis nga ulan kagina, no. So muni nga mabasa pa, no. So damo po damo pa
panglimpyo, no? Sa sini mga tinion. Dito sa may tansa cemetery, no? Amo ni ang paano may area nga may area pa nga naga baha, no? Way lutsan ang tubig, no? Sa sini mga tinion diri, no? So amo niyo ang sitwasyon sa mga pansyon diri sa may tansa cemetery, mga kabayanan. Okay, arin may mga pumuluyo ng tanding nga nag-bisita sila nga okay, darda kagto tade. So gakuan pa diyo nga sulo pa sang tubig ang ini nga mga pansyon diri, no? So amo ni wala ay kami nga pagkirasan dos na mo dami ko ubra. okay, are taga city government gali mamangkot. Ma'am, ano ang ginagawa nila diro? Ginapangita nila ang mga ilang ang mga pansyon. Hindi nila matutulan, lipat sila bro. O hindi natutulan. Mapping. Mapping siya. Sir. Okay. So damo na nagapamangkot na. Okay. Sige na. Nakita naman. Nakita naman. So may nagadulong sa ila tong personnel or May mga sila number, lang? may mga number, pangitao na lang nila. Bali May may mga number na bala. Pangitao na lang nila kung sa number, may next number naman mo. Okay. Sige. Tingto kita. So amo ni ang ginahimo. Lista na mo. So amo nang ginahimo sa taga city government, no? Ginalista ang numero sang pansyon agod nga pangitaon nila, no? Ang ilang mga himata kung wala maka tultol, no? Ang aton nga mga kauturan kung dugay na bala nga wala ka puli dire, no? So amo ni ang sitwasyon, no? Nagabaha, no? Nagabaha na dire ang ini nga lugar, no? Sa sini nga mga tinion. So areyo malusong kita de, no? Mga kabyanan di labalaban ni karon kung mag-ulan pa ni karon ti labalaban kuan pa ni baha, no? Okay. Losong lang nakasinilas man, no? Okay. So amo ni makita niyo sa live naton, no, ang kabayanan. Perti ang ba nagadanaw-danaw. Okay. Pre, aba. So, araw, no? Aton migo di araw, nagalusong man sa baha. Okay, no? Ari may pamilya na nagkagto na sa ila mga himata, no? Nagahatag sang bulak kag kandila, no? Subong aga, no? No makita nyo mga kabisado. So balik kita sa ginagyanta, no? Libuton tadi ang area sa Tansa Patio
no, kung sa din na nagabaha. Meron kami kumila tayo. No, so muna yan. Gamay lang sakripisyo para sa mga himata nga makadulong na isang makasindi kag makatungtong sang bulak, no. So amo ni ang sitwasyon sa ngatan sa patio diri mismo sa may ano yun, city proper na mulo area na ni, no. So ari, no, nakaplastar na ang mga nakapubuta na sang kandila kag mga bulak, no. So temprano pa sila ni kagto pa masyar diri, no. So ara makita nyo nga galatay-latay, no, ang mga kultura naton. Agud nga makasindi sila sang kandila, no, sa ilang mga himata kag makatungtong sang bulak, no. So amoy ni mga kabiyanan, no, ang sitwasyon diri sa tansa patio, no. May ari diri nga area nga mala, no, nga lugar, no. Okay, no. So amoy ni, no, gina kuan nila nga pangintan nila mga pensyon, no. So ano ni ang sitwasyon, no, sa mga pensyon diri, no. Okay, magwa na ta. There, morning. Mayo kay do why di tube, no? Tawhay gid dire, tawhay. Kay dito medyo malusong ko pa tos tube. Ito mayo man gani kay naginitin ito. Ang buni nga sitwasyon subong mayo man kay nag-ugyon man bala. Ugyon man ng chimpo. Nag-ara man si ano ang hari-hari diri sa may patwari si Sir Marlon, no. Gani, no. Gay nga gawa pa sang paminta amo para nga tawong tama kapisan. Gaubra sa ano ni, gaubra ni sa aton nga pinalangga nga mayor sa syudad sang Iloilo. Tama ka bakas nga tawo. Mayo na. Oo. Mapisan, mabakas. Wala mo paningaon. Kung ako ya babae, bisan pulo pa ka babae ni mga asawa niya ni galing stick to one gini siya nga tao. Galing basta hindi nakakasarang. Sarang man gyapon ni siya. Sus, makasara magyapon kasi makasagod sang Depende sa sitwasyon. Kung muyunan, di masarangan. Kung hindi, di talkdan. Gani, no. Okay, sir, gamitin sa liwat. Sige, mayo lang sa okay. Okay, sir, thank you. So amo ni, no, ang pila ka pansyon, no, ang pila ka layer ni, no, dire makita nimo, no, sa sini mga tiningon. So ari mga kabataan nagpapamasyal man sila nga pamilya, no. So amo ni, kanto na to sa punta, no, libotan eh sa sini mga tiningon mga kabistado. So amo ni, no, ang sitwasyon sa ngatan sa cemetery, no, subong aga. So laban-laban karon sa hapon madinugok na ang mga pumulyo naton, subong nga adlaw gamatamat na sila kagto dire agod nga makasindi, no, kag maka tungtong sa nga bulak sa ilang mga himata diri sa may patio sa nga tansa, no.
Okay, no, pagwa na kita, accept na ta. No, amo ni ang isang sitwasyon no na pira ka pansyon ang sinampaw-sampaw. Okay, no. So are man ay may mga man rin, no? So are mga ato nga mga katapos nga pulisan no naga bantay sa kalinong no diri sa may tansa patio. So mga ano ka mga sir? Ha? Sambayanan. Sambayanan, okay. Okay. Pila mo kabilog de? Sapiak ato sa iba. May ato pa to sa piyak no sa mayor no? Okay. Apat. Sige thank you. Okay no, amo ni no ang mga sitwasyon no sang Tansa Cemetery. So subong aga, taway-taway ang trapiko, way mansing damong mga salakyan no. Mga jeep nato nagabiyahe man pero malaka-laka no sa subong aaga. So are na gamat-amat na mga kultura naton pamasyar no kadto sa ilang nga mga himata kung sa din diriging lubong. Okay. May lubong pa sa bong? Paperma sila. Okay. Paperma kamusta sa Paperma pagkarira? sila, sir. Okay. Kikita nyo na So para mga kabistado no. So amo na lang matulong naton nga situation report no diri sa may Tansa Cemetery diri sa syudad sa Iloilo. Ako naman ninyong kabistadong Boni Sumblingo, basta balita kag serbisyo publiko, Radyo Bistado.